komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pitsa 22 na bulan sang Abril, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ini nga mga isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. Tambal pa sa ubo, sipon kag hilana tag 14 pesos lang. Produkto sang klinika di alternatibo. Kagiladulong man sa aton sang DTX 500. Pabakod sa aton lawas kag aton organ. Ibato sa anuman nga pamalatian. Bangod sang aktibo niya nga mga panakot, phytochemical antioxidant panguntra sa nagahubag nga atay. Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sang diabetes, DTX 500 abyan ang pangita. Gamita adlaw-adlaw. Ang DTX 500 mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:40 daw purti ni ang magaluntad nga isina karon dire sa syudad sang Bacolod. Magainit ang politika. Kung madumduman, nagalapta ang mga poster, pila ka social media post ang mabasahan, nagapanawagan kay anay Congressman Albi Benitez nga magpapili alkalde sa syudad sang Bacolod. Te karon masinagabong ni ang balita nga matunog ang report nga masaylo si anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa iya voters registration sa syudad sa Bacolod. San o ini? Kung pamatian ta si abang lingkod Representante Stephen Paduano, kaalyado ni Benitez, nya sang Martes ang gabi bala, nag-istorya kami ni Albi Benitez nga maparehistro sa Comelec Bacolod karon nga adlaw Huwebes, karon sa hapon. Antes kuno magsaylo, si Benitez ang iya registration magatambong ini sa misa sa San Sebastian Cathedral. Ba, siling ni Paduano, niya daw wala kong balo kung nga ano ang tuyo iya sa pagsaylo, ba, wala sa kabalo Tago-tago niyo guro. Wala gid kaso. Ang politika iya, wala kagapili kontra mo. Nami ni, ang botsilngon pinakainit ini nga engkwentro politika sa syudad sang Bacolod. Pwerte ini, pag-abot sang 2022. Ang ginayam-yam sang tanan, mapinalumba nila, tipyok dito kay Albi Benitez. Damo ni, ang oposisyon nga daw panginam-kinam niya ari na. May manugasto na sa aton partido, ari na ang milyonaryo nga si Albi Benitez. So ang engkwentro sa 2022, tumandok kontra pangayaw, manggaranon kontra middle class. Manami ni amuning manaog sa kasaysayan sa politika dire sa syudad sa Bacolod. Alin sa una, mga Muntilibano, Guanzon, kag iban, mainit man to nga inengkwentro anay. Pero iniya ang engkwentro sa 2022, porte ini, balantayan ini. Sino ayan sa Grupo Progreso ang malumpat pakadto sa grupo ni Albi Benitez? Sino ang magapabilin kay Mayor
Bing Leonardia. Balantayan ini. Porte ini. Man milyonaryo kontra middle class. Daw ga ang iba naton nga mga utod subong ga kinam-kinam na. Tibantayan nyo karon sa San Sebastian Cathedral, kitao na to kung gaday sino ang kaalyado ni Benitez kun ini siya magpapili sa tuig 2022. Sigurado, masaylo ka sang registration mo sa Bacolod. Anong tuyo mo? Wala na iban. Klaro na nga maengkwentro siya kay Mayor Bing Leonardia. Di kagabi, paglupok sini nga balita, siling sangakon abyan isa ka abogado nya Aksyon Pred. Purte nga eleksyon nya ang ginakakulbaan ko lang, basi maliwat bala, ang natabo diri sa Bacolod, atong porte kamanggaranon nga nagpapili nga bisan sa dalan may ngalan. Nya hindi ayhan magluntad ang uso parto. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagtayo na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang nagatuhaw nga mga community pantry nga ang handom idoso ang bayanihan o kon pagbinuligay. Siling ni presidential spokesperson kahapon nga si Harry Roque sa tunga sa ginhimo nga red tagging sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, suportado sa Malacanang niya ang ginpagwa nga pahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga nagamando sa Kapulisan Ontateño ang pagpasilabot sa ginatawag pagpanghatag bulig sang pila naton ka mga kauturan. Tirespetado inis ang palasyo. Kag subong nagbalik, ginapilahan. Siling sa gobyerno, bantayin nyo lang nga hindi matabo ang pagginutok, dapat may social distancing, dapat may face mask, may face shield, ang nagapangayo bulig. Pero wala matapos dirang isyo, nga ang ginapilahan. Nga ang porte kadamo ang pila kagapangayo pagkaon. Gapakilala, nga husto ang sorbe sang SWS, milyon ang ginagutom, milyon ang pigado, gapakita nga di hamak nga pumuluyo ang ginagutom, ginakulang sa pagkaon. May-ari tao nga nakapinsar sini. Dapat naton ini pasalamatan. Di pati pulis di sa probinsya nagimo na ganiste nga bagay. Hatag donasyon kag isa ni ka tika nga maayo gid. Amo nang Aksyon Radyo gani malansar man sini. Para makabulig kita sa aton mga utod. Luyag na ito kag sendi. Di hamak ang pigado. Di hamak ang ginagiltom. Di hamak ang ginakulang sa pagkaon. Di galing nga red tagging ani. Di red tagging ka mo nung nahimo nyo. Nakahatag ka mo sa pagkaon. Bisan sa kaingod yun lang. Ari na ho. Nadumduman ini sang aton mga kauturan kag manami ini nga tikang makabulig kita bisan paano. Kung may sobra sa kinitaan, donar kita. Hindi kaya agad nyo sang hala, mga red tagging, kung ano na lang, plastada. Red tagging, kamo da nga wala magani kamo kay mo, labisan nangatag kamo isa ka itlog, nagbulig kamo rumayo pa. Amo na bala? Kinanglan ini subong sa aton mga kauturan, ang ekonomiya sadsad na. Gasarurot ng ekonomiya. Nagkalaputo ng iban nga negosyante. Wala na trabaho ang iban. Areho, nga bisan paano makakaon-kaon ka? Hala, hingabot dire. Wala kag tuo, investigasyon dire. Ay daw, ang guwas ni intulin the government. Kung magbulig ka, malain man. Ari kay nagmuda na, ining community pantry, daw gihingabuton pa. Daw tagaan pa Malaysia. Wala ka bilinggan kung sino ka man, mangayo ka bulig, basta gutom ka ara. Amo na bala kung tani. Ulugtasan nga hala, anay kay may gabulig daw, halinga buton pa, tanan-tanan na lang. Abi, buligin yun lang na. Kung ang gobyerno gapanghatag, abi, donar makamu daw, sa kada community pantry, mapuslan pa inis ang pumuluyo.
taguon nyo pa ning perti gapila, mo tibong gapila kay gutom, gapila kay kulang sa pagkaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Ang pila ka mga pagsinabtanay, sining kontrata sa tunga sang Bacolod kag IPM Construction and Development Corporation. Pero sang ulihi, unanimous man nga ginratify sang sangguniang panglunsod ang duha ka separado nga kontrata. Ang punto naton, wala kita mahimo. Nagbidding
wala man sa nag-intra. Sulo nga nag-intra ang IPM Construction and Development Corporation. Wala man siyang interesado nga nag-intra sa bidding. Di kundi, wala tamay mo. Ihatag mo gid sa IPM ang pagpanghakot sang basura. Ako wala ko question kung ang IPM gyapon ang tagaan naton sang pagpanghakot sang basura. Basta tungdan lang sang gusto ang ila obligasyon. Inabalang kung ano ang schedule sa barangay, sa mga subdivision, medyo itumanon lang. Nga hindi lang manimaho ang syudad sa Bacolod. Wala lang damo reklamo bala. Nga ang basura na nimaho sa mga merkado, ang basura na nimaho sa mga subdivision. Wala lang reklamo nga hindi maghakot kung bayad. Amo na bala, amo na nga mga reklamo lang nga dapat tungda nila. Kung dayunon nila nga gabi isla manghakot, okay man. Basta husto nga pagkakutay, kag husto sa schedule. Ina kung schedule bala, kung Lunes, Lunes. Isa ka barangay, abi, 2 ka bises, Lunes o Miyerkules. Basta gaabot kag sa mga subdivision, nga hindi man manimaho ang syudad sa Bacolod. Ineblang pag-abot sa mga bisita, daw medyo bugalon ka man nga ilibot sila sa mga kabaranggayan, kay matinlo, kag wala basura. Amo malang nga ang aton ginapangayo. Wala talabot kung pilang budget nila da. Ang aton lang punto dire, kung may budget nga hustong trabaho, go na. Inablang hindi kakabati sa reklamo nga, bao, nanimaho na kabidi ang IPM, diin ka mo. Hindi amo. Pero kung hustong serbisyo, okay lang. Tigin rin pa na ini, sanggo na yung pag-gusto. Kabay pa, kayuhon yung serbisyo. Kung ka serbisyo kamo kag ginabayaran kamo hustohon nyo man ang inyo trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Ron Antriation. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita. 5. Ang mga balita kag isyo gindulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magad dulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Naboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.